89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko,
Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Wala problema sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga ka-K5. Musta na ka muna? Musta na? Panyaga na, kaigba na. Welcome na sa aton nga pagpangalagad na. Diri sa 11 Mbps. Mga balita ag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Upod naton sa mga aton sila nga partner. Dalaga pa ni. Ka K5, Ana, good morning. Good morning ka K5 dyan. Kag maayong aga man sa atong mga tagpalamati, kag mga solid supporters sa Quinto Distrito. 11 ka kabanuhanan sa Quinto Distrito nga nagapamati na sa karon sa aton nga Facebook Live sa K5 News FM. Sara, kamusta ang panahon dira? Ayos lang bala kamo mga taga Quinto Distrito? I-comment lang sa aton nga Facebook Live mga ka K5. So sit back and relax lang kamo diraan. Syempre dapat resistensyado kita para anytime pwede kita masabak sa gyera kung ano man ang mga pagpanghangkat sa ato kabuhi. Ang mahambal gani nila no ka K5 dyan. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Don't give up. Always always remember, don't give up. Don't give up. Give up kay muna karon kun way kana nasuna. Di ba? Correct. Don't give up. Bato. No, think positive. Don't give up.
no retreat, no surrender. Tanan-tanan niya positibo sa pangabuhi. Himua. Ay, da sila. Ibla kakipay ba na? Babay lang na yung mga nagamarites o kung nagamarisol sa imo da. Importante buhi. Kag malipayon ka kag maayo ang imo nga pagpangabuhi. Wala man na Diba? sila ambag sa aton, no? Wala man na sila gahatag inugbayad sa kulikte kag mga pagkaon. Amogid, correct yun. Amogid na ya. Welcome na sa aton yung pagpangalagad ha. Kadasig sa mga inadlaw, subong adlaw. Miyerkules na. Sabi no? Miyerkules na, subong adlaw, pizza 11 na sa bulan sang September. Musta na daw? Ayos lang. Mga nakapanguna naton yung mga balita kang mga informasyon subong adlaw. Bala nyo ti subong September, October, November budget hearing nimo. Ate kon budget hearing gani ginapresentar sang executive branch sang aton nga gobyerno ang ila sini nga budget para sa masunod naman nga tuig. Daw ang medyo mainit-init subong budget ang iya sang OVP, Office of the Vice President. Bala nyo naman subong gabalbalanay ang mga Marcos kag mga Duterte. Ginabalbal subong ang mga tao nga mapuslan magamit sang pamilya o kon sang administrasyon ni Marcos. Ginahimo nila subong para nga madunot ang ngalan niya Duterte sa bilog nga Pilipinas. Kakipay ba natin mustang budget hearing sa Office of the Vice President? Amo ni ganing hambal ni Kaki5 dyan, ni VP Sara, no? Handa kaming magtrabaho kahit walang budget. Bodo yung patihan. Di bala? Trabahong walang budget. Ging kakasang pondo mo sa OVP, kabahin no, sa suno kay Sara, kabahin ini sa nga pagpang-atake sa ila. No, sino nga Sara? Sara Iloilo? VP Sara. Sige, ate ano ko no? Maobra sila bisan wais la budget? Oo, biskan ko no, gamay lang ang ila opisina, Kaki5 dyan, kagamaliit lang ang ila ko no, ay gamay lang ko no ila operations, kayang-kaya nila ko no nga magtrabaho. Tanong tagi dabi. Ano ginang-ginistoryahan nila sa budget hearing nga Kaki5 banahaw? Amo to ginpat-pat nila Kaki5 dyan, nga ti, syempre, gapangayo sila sang budget. Ti kabalo kita ang Congress no. Diri ni kasugod ang budget la. Kon pila ang budget mo sa opisina mo, diri na kasugod no ang aton sini nga painsang pondo sa opisina sa mga ahensya sa gobyerno. Ang hearing kahapon sa Office of the Vice President yung boycott ko no show. Si Vice President Sara Duterte ang iya sining absent sa House budget hearing na nagpersa sa mga lawmakers sa pag-propose either sa pag-cut or transfer sang pondo na iya sining request para sa iya opisina. Samtang ang mga senador nag-recount sang recounted ang yasring alleged misuse nearly a third of the Department of Education allocation sang 2023 on last year full year as bilang Secretary sa Depensa to Kaki5 ana no. Ang House Appropriations Committee nagdesider sa pag-defer sang deliberation sang proposed nga 2 ka bilyon nga budget sang Office of the Vice President subject sa conditions either number 1 reduce the proposed budget, number 2 place certain funds on hold until further discussions ang matabo sini sa House of Representatives Kaki5 ana. Ang iningatikang in-propose ni ako Bicol Representative Jill Bongalon seconded the panel with no objections.
Si Vice President Sara Duterte, na-miss niya ang last chance niya sa pagdepensa sang iya sining nga budget sa committee level. This is the second time ng Office of the Vice President na paslawan na sa pag-explikar sang budget deliberation. A courtesy normally accorded to the two highest offices sa country, ang Office of the President kag ang Office of the Vice President. Si House Assistant Majority Leader kag Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong nag-sponsor para sa OBP budget. Napayang ang diskusyon would now move to plenary, kung sa din ang 300 ka mga katapos ang House of Representatives na ginapangunahan ni House Speaker FMR Ferdinand Martin Romualdez could move sa pag-slash o kung pagbuhin sang budget sang Office of the Vice President, ang iya sining social services budget, ang i-transfer ini sa mga line agencies katulad sang Department of the Social Welfare and Development, ang duli tupad sa Department of Labor and Employment, kag iban pa no sa Department of Health, kag iban pa nga mahinsya sa gobyerno nga mo ining maga-deliver sang mga budget para sa ilan na tungdan nga ahinsya sa gobyerno. Daw laban-laban nga ang budget sa nagligan nga tuig, tiya mo lang ang budget subong sang Office of the Vice President kakipay ba na? Kakay 5 dyan, kag maayo man ang mapuslan sang iban nga hensya sang gobyerno ang budget. Diyan kayo mo kita nga Department of Education, may intelligence fund mo. Anong intel, ano ang ipanilag o spy nila na sa DepEd, kakipay ba na? Amugit, tsakto, kakay 5 dyan. Kaya siyempre, ang importante dira, ang pagatutukan, ang maayo nga paghatag sang edukasyon sa mga kabataan diri sa Pilipinas. Mo gina, ang importante na hindi nga mga intelligence fund. Ano ang tektikan nyo sa DepEd? Ote, maging gisa to sa gani, kakay 5 dyan, nahibaluan ta nga itong libro, nga ginhimo ya, kagi hat magagangayo sang dako nga pondo sa gobyerno para ma-approve lang atong libro nga igahatag ya sa mga kabataan. Okay. So amo na yan, tanawon-tanawon kung mapasar ini ang budget nila, kung the same la ang budget nila sa nagligan nga tuig to, or mabuhinan, or mangin piso budget sa plenary na nga hearing. Kay kabalo kita may mga allies pa dira mga Duterte sa house mo, ilabi na gid kay Representative Ungab from Davao City, kay Representative Marcolita bla. Nga mo na yung mga nagdepensa kag nagbantay sang budget para sa OBP, no? Nga dapat yun respetuhon ang Vice President sang Republic of the Philippines. Pero ti dapat ara sa paano mo na karon imo ya matagaan budget ang gusto mo nga mahatag nga budget sa imo opisina kung ikaw mismo ay kagaten sa budget hearing. Ang iban nga mga balita, nasyonal, ano mga dalagko nga mga balita, da iban, nakakipay ba na? Samtang sa wala pa, no, sa iban pa nato yung mga balita. Dili sa aton sini nga pagpangalagad, na monitor man subong sang PBOX. Ang kanlaon, volcano sa Negros Island. Sa din naglabor sa 337 ka volcanic earthquakes. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PBOX. Grabe ning kanlaon ni alboroto bla. Daw balik-balik no, nagapahuway, nagalinong, nisun buga naman siya sang aso, kakipay ba na? Kumusta ang ang kanaon volcano? Sa subong ginamonitor kakay 5 dyan sang aton nga mga kaupod sa News Department para at least mahibaluan kung ano bala ang iyang sitwasyon sa karon nga adlaw. So tanaw nato na mga kakipay ba? Samtang sa aton sinin mga nagapangunang mga balita lokal. Balita naton lokal, itsekta dugay-dugay ang report ni Kaki5 Karen Badilla. May na kuryente kuno dira sa may Kwan Blas, isa ka building diri sa Komisyon Sibil.
Komisyon Civil diri sa distrito sang araw kagara sa isa ka ospital. Amo ganito ang gintunaan sang brownout diri sa aton nga studio kakipay bana. Yes, ka K5 dyan. Check tani karon dugay-dugay ha. Ang dugang nga mga update sini kumusta na tong sitwasyon sini nga gin-report nga kuno na kuryente. Kagara sa isa ka ospital diri sa syudad sang Iloilo. Si Anay Mayor Jed Patrick Mabilog ari na sa Pilipinas Nakipay ba na? Yes, ka K5 dyan, kag syempre nagpaiway anay nga mapagwa no sang iya nga statement o kun public statement si former Mayor Jed Patrick Mabilog sa matapos nga nagbalik ini diri sa Pilipinas kahapon nga adlaw no Setyembre 10. So base sa ginpagwa nga statement sang iya nga legal counsel nga si Attorney Jeric Hucaban, iya ginpahayag nga gina-evaluate sa karon ni Mabilog ang iya nga kaso nga ginapangatubang kag dugang Hucaban nga ginaabi-abi sini ang maayo nga pagbulig sa iya sa National Bureau of Investigation o kun NBI agud protektahan siya no sa iya pagbalik sa Pilipinas. Nagpiyansa man si Mabilog ka K5 dyan para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan kag sa karon nagahinyo ini nga sang pagpangamuyo kag suporta sa mga Ilonggo kag luyag sini nga makabalik diri sa syudad. Matandaan no ka K5 dyan nga nagbalik na si Mabilog sa Pilipinas matapos ang 7 ka tuig gid nga pagpuyo sa Estados Unidos. Pito ka tuig nga nagpuyo sa luwas ang pungsod matapos nga nalakip ang pangalan sini sa narco list ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sang tuig 2017. Kasi nung hindi ka tayo sa to siling nga palagyo ka kay ginapahog ka nga I will kill you. Kulbaan ka sinabi kulbaan kita mo ang mga nagpakatigang way nagpalagyo way nag-abroad no tingita mo nagkalamatay may si Parahinog sa dito sa Misamis sa Usamis no si Espinosa sa Leyte atong mayor nga flag raising ceremony gin sniper ang nag-igo siya ulo patay dito sa Tanawan Batangas kag madamo pa nga iban. No, tikon si Mabilog ni kuno ay ni nagpalagyo. Why abito nag-apply sang asylum sa Estados Unidos. At banda ko wagtang. Why ni sa subong? Amo ni nga kun ako kay Mabilog kun ako man himuon ko man. Good choice. Ay mo man ay simpre kulbaan ka man ay kabuhi mo isa lang. Ipapatay ka kinambalan ka ambal yung mga public pronouncement ni President Duterte, I will kill you. Ginadeklarar yagid sa dito. Nga papatayin kita. Mamamatay ka. I hate drugs. Sinong hindi magsalasala sina bala? Gintanaw naton sa mga record, ay gid-record si former Mayor Jed Patrick Mabilog no sa mga ilabing na gid sa PDEA no, Philippine Drug Enforcement Agency nga daw ma-attend wala sa valid. Mabilog no. Wala sang record. Suno sa initial nga informasyon. Makita nato na pamalaan nato nina sa masunod nga quad hearing bala. 4 ka mga committee sa House of Representatives, Committee on Dangerous Drugs, Committee on Human Rights, Committee on Justice kag iban pa nga mga committee. 4 ka committee nang gaya pati kayon sang committee hearing sumo mo quad hearing, quadruple hearing ba 4 ka mga committee. May nagasiling gani kuno nga out of order si Mabilog or si Congresswoman Jam Baronda at that time, bati drug-related ang isyo nga ginahambalan. O that's why nga tagaan naton tsansa, kanila kag kita man nga mga pumuluyo sa syudad nga malimpyuhan naton madula iningalan nga Siabulay City nga hingalan ni former President Duterte sa Iloilo City sang siyang presidente sang Republika sang Pilipinas. Nadalahig to ang bilog nga syudad sang Iloilo no kay gindeklarar kita to ni presidente. Nga Siabulay City. Yes. Speaking ka K5 dyan, no? Ginsugata ini siya ni Congressman Baronda sa pag-abot niya sa NAIA. Ginabi-abi ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda si Anay Mayor Jed Patrick Mabilog sa pagbalik sa pungsod. No, ini ang unang ation nga nagpakita si Mabilog sa publiko matapos ang pila ka tuig no nga pag-untat sa politika sa pagbiya sa Pilipinas. Magbalik din sa kuno si Iloilo, ma-courtesy call man siya makadto sa opisina ni Mayor Jerry Triñas sa Biyernes sa syudad sa Iloilo sa Friday. So makadto siya
diri, ay pa natong nabalaan kung anong schedule niya pag-abot niya diri sa Iloilo, Kakifay, Bana. Iban pa nga mga balita karon na. Talakayo nato ni pagbalik naton na Kakifay, Bana. Sige, Ang Kakifay Jan. ining porsyon na mga Kakifay ginadulong sa inyo sang DTX 500. Ang DTX 500 mga Kakifay mamuning kampiyon niya di superior antioxidant. Ang DTX 500 mga Kakifay suno sa pinakauling datos. Ang kanser ang nagapangatlo sa listahan sang kamatayon sa mga Pinoy sa Pilipinas. Yung mga Pinoy kita mo. Yari ang mga organs na kung saan kalabanan nagatubo ang kanser. Halin sa pinakamataas pagadto sa pinakanubo. Lungs, breast, cervix, liver, colon, and rectum. Prostate, stomach, oral cavity, ovary, kag leukemia. Ang pagpanigarilyo ang pinakadako nga risk factor sa pagdevelop sang lung cancer. Kani ini ang may pinakadamo sang cases sa Pilipinas. Tuman kasakit ang cancer pain, ilabi na kon yara na nagtubo sa imo nga lungs. Likawan na pagtubo sang cancer, pabakuron ang depensa sa lawas. Magtumar sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 ang pinaka-epektibo nga pangontra sa cancer bangod sa mga masunod. Number 1, ang DTX 500 ang may pinakamataas nga antioxidant units at 1.3 million nga talaksan sa antioxidant molecules. Ang DTX 500 ang may desugared sugarcane extract nga bugana sa flavonoids, polyphenols kag iban pa nga mga phenolic compounds. Ini man ang may active antioxidant enzyme nga aktibo nga naga-neutralize sa mga pro-oxidants kag toxin. Ang DTX 500 ang anti-inflammatory, anti-mutagenic nga nagapugong sa onset sang cancer. DTX 500 lang ang puno sang anti-proliferative agent nga nagapugong sa paglapta sang cancer cells. Batuan ang cancer, likawan ang cancer, mag-inom sang DTX 500 kada adlaw. Ag mayogid kung mag-inom kita sang DTX 500 parisa naton sa Mighty C. Kayong Mighty C alkaline based nga vitamin C. Amo ni ang kampiyon niya kombinasyon niya DTX 500 kag Mighty C. Kayang DTX 500 kag Mighty C, ang Mighty C nagapabaskog sang aton nga resistensya, nagapabakod sa aton immune system para hindi kita pagtapikan sa mga balatian. May yaraman Mighty C syrup para sa mga kabataan. Basta mapag-on kag wala da balatian, i-Mighty C muna yan. Mighty C kampiyon niya kombinasyon niya sa DTX 500. Di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Ma-order mo sa Shopee kag sa Lazada, idolong sang Shopee kag sa Lazada sa inyo nga lugar. Sa inyo nga puluyan. Available man sa mga suki nyo nga mabutika sa inyo lugar. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Dira sa Kalinog Branch, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. May libre nga consultation kag check-up last Webis sa agad tubtob last 3 hapon. Kada Domingo, Martes, Miyerkules, Webes kag Biyernes. Available man sa Klinika di Alternatibo and Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Miagao Branch, dira sa Orbi Street, lapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. May libre man nga consultation kag check-up last 9 tubtob last 3 hapon. Kada Domingo, Martes, Miyerkules, Webes kag Biyernes. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, dira sa Salvacion Street, Pasig City. May libre nga consultation kag check-up kada alas 9 sa agad tubtob alas 3 hapon, kada Lunes kag Webes. Kag available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, dira sa Ilope Street, ilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Libre nga consultation kag check-up alas 9 sa agad tubtob alas 3 hapon, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Ikadto lang kamo dira kay wala kamo sang balatian kung naga
inom kamo sa mga produkto ni Dr. Ramiloy. Ang maayo pagid nga balita sini mga ka-K5 kay nagapadayon ang aton sini nga Sapsuki Ayuda promo. Sa kada 500 pesos nga pabakal sang DTX 500, Mighty C D3 Bio DTX Coffee Mix Pre-Bio Coffee, DTX Beauty Soap, DTX Herbal Oil, Clinica Dio Fresh, Extend Food Supplement kag sumuman Clinicas Probiotics. Tagaan kamo sa isa ka kupon. Isa nyo ka kupon, mahimo kamo ang maswerte nga madaog. Isa dira madaog sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos, kag 12 man ang magadaog sang tag 1,000 ka pesos. 5 ang magadaog sang DTX Coffee Mix, 5 ang magadaog sang Pre-Bio Coffee, kag 5 man ang magadaog sang DTX Beauty Soap. Ano pa ang ginahulat nyo, kag ano pa ang inyo sining bantayan ang pagsunod nga live draw diri sa K5 News FM Iloilo. Okay, basi maswerte kamo naman ang magadaog ha. Aton sining Sapsuki Ayuda promo ng K5 News FM kag sumuman sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramiloy. Magabalik kita dugay-dugay mga ka-K5. Report niya ka-K5 Karen Badilla. Ang sitwasyon subong sang gin-report nga na kuryente isa ka building diri sa Komisyon Sibil ngara sa hospital. Pagbalik naton dugay-dugay. Standby na mga ka-K5. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. Vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami,
ay ma'am, nagdaog ako, present! Gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sinanga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novilonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novilonio, nag-aobra diri sa WVTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag Kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party. And together, we will continue to solve the path towards the winner, the one, and the The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga actors, DJs, news writers, reporters, technical staff, bloggers, and everyone who's involved to program the world.
Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang basbo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina kabato na ako niya. Tawag, happy birthday. Sana malala ko niya pasbo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton ang amon FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalagad, i-check na si ka-K5 Karen Badilla. Eh, natabo lang may nakuryente nga isa ka nagatakod kuno sang kuan na no, kristal sa isa ka building diri sa Komisyon Sibil sa distrito sa Ngaro. Check tabi report ni ka-K5 Karen, kumusta na ining persona ining nakuryente? K5 News FM, kampiyon report. Ka-K5 Karen, report ni ka-K5 Karen Badilla, aran siya. Dali lang kay aran sa subong. Aran na ka-K5 Karen. Ka-K5 dyan. Proceed. Oo. Ka-K5 dyan, nakaangkon sang pilas no, sa ulo. Bangod ya sa pagkabunal ni bala sa semento ang isaya kalalaki matapos na kuryente. Samtang nagahunos pasaka sang cover para niya sa glass sa isa ka building dira ya sa may Barangay Luna, Commission Civil Street sa distrito sang Haro. Bali alas 10 gid ni sini nga aga ka-K5 dyan natabo aya ang insidente. Sa interview naton sa upod ni alias sa building siyang kwan sang Ribadulya? Sa kilid niya nga building sa iping niya. Oo, sa iping niya ka-K5 dyan. Sa iping sang Ribadulya na Barangay Benedicto na da. Okay. Benedicto. Kaya ang tabok yung sinamo ng Luna. Okay. Sa Barangay Benedicto, no, ang base pwede lang ma-edit sa newsroom mga akon nga. Masadra sa Linyada, Hilira, sang Ribadulya da. Ang amunang building, kuan na dahil tabok nato di kuan na Benedicto mo. Oo. Ang diri sa aton niya sa Suandros building amo ning Luna. Haro. Okay, proceed. So sa interview naton ka-K5 dyan, sa kay Mr. Noel Pole, ang upod ni siya sang biktima nga si alias Roderick. Pamangkot ta siya gani ka-K5 dyan kung ano ba lang apelyido ni Roderick. Di wala siya sang idea ka-K5 dyan, no? Pero ginpahayag sini nga ang iba nila nga mga kaupdanan ara sa dalom sang building. Dayon ginabululigan ni nila pa saka bala ang cover sang glass. Tapos si Roderick
ara sa may terrace, siya ni ang nagahunos pasaka ka K5 dyan para mapasulod dito ya sa may third floor ang ining cover. Pero sang ano na gid lang ni ka K5 dyan mo, lapit na lang gid ni siya tani bala mapasulod. Ang pinakapunta sang cover ka K5 dyan, nagsabid sa isaya ka kuryente kag according to sa taga More Power, 69,000 voltage to ya ka K5 dyan. 69,000 volts. Oo. Kaya mo to nga pagka sagid sa open wire, nagtabog ni ang biktima kag tibangod sa kabaskugon, nabunal gid ang iyang ulo ka K5 dyan. Nakabunggong ulo ya. Yes, Okay. ka K5 dyan. Kaya mo ni ginhingagaw siya dala sang iya nga mga kaupdanan sa ospital. Uno na matawag pa sila tani sang ambulance. Pero na timingan gid nga may isaya ka jeep nga naglabay ka K5 dyan nga wala sang pasahero. Kaya mo tong ginsakyan nila kag dala sa isaya ka ospital, posible base sa may West Visayas State University Medical Center ini gindalaya ang biktima kag sa subong padayon pa rin nga ginahibalo ang iyang kondisyon sa ditoya sa ospital ka K5 dyan. Okay, so nadala sa ospital pero ay pambalaan ko lang ng kondisyon niya subong. Wala pa ka K5 dyan. Okay. So mo ning gintunaan sang brownout di sa aton kay na? Yes, ka K5 dyan. Si ang Kapitan Poral gani pala sa Barangay Takas, timingan gid siya tong nagtawag sa aton mo nga timay na kuryente. Ang according sa iya paglaban niya nakita niya gid nga may nagsigabong sa do nagkalayo bala ang yes, ka K5 dyan. So, mo to sangin palapitan niya, dito na ibaluan nga may na kuryente, gali ka K5 dyan, dito ya sa babaw sang building. Kag sa iban pagid naton nga mga balita, diri kita bala subong ka K5 dyan sa may Barangay Calaboa sa Banwa sang Leganes. Kay dito kita naghalin sa may police station. Agin update ni ka K5 dyan ang status or ang kondisyon sang duha ka ako nang isa pagid kapahinante sang wing van kag ang ilang driver. Di according diri sa kay Police Executive Master Sergeant Arturo Soberano, ang Public Information Officer sang Leganes Municipal Police Station nga iyara na sa estable nga kondisyon ang pahinante sang wing van nga si Jomar Zonza, 22 anyos, residente sa Barangay Lanag, Santa Barbara, kag ang driver nga si Ryan Ramos, 41 anyos, residente man sa Barangay Kadagmayan Norte, Santa Barbara, ka K5 dyan. Ti sa subong, suno sa kay Soberano nga wala pa sang may natabo balang areglohanay or pagsinapol sa pamilya sa mga biktima kag sa kumpanya ka K5 dyan, kay ti na sako ni subong ang pamilya sa pag-atipan sa mga biktima, no? Especially atong sa mga napatay, ang driver sang mixer truck nga si Fermin Gamarcha, kag ang isa pagid kapahinante sang wing van nga si Nino Miranda, ka K5 dyan. Pero sa initial nga pagpangusisa sang aton nga kapulisan nga tinagalaom ni ang pamilya Gamarcha nga mahatagan sila sang bulig sang kumpanya nga ginaubrahan sang biktima. Kag suno pa sa kay Soberano nga hasta subong ari pa diri sa area ang duha ka truck ka K5 dyan, no? Kag ginahulat ang company ni sang wing van nga amuya ang magapatow, no, sang duha ka truck ka K5 dyan kag temporaryo nga iga-impound sa itawag sa Leganes Municipal Police Station. Ari bala ang interview naton kay Police Executive Master Sergeant Arturo Soberano, ang PIO sang Leganes Municipal Police Station. Sir, kumusta subong ang status ni Jomar Zonza, ang pahinante sang wing van kag ang iya nga driver, sir, nga si Sir Ryan Ramos? Si Ryan Ramos, ang driver, stable naman ang kondisyon niya. Kag ang iyang ang pahinante ni sa si Sonsa, okay naman ang iya subong nga kayong tangan. Ginabulong niya po sa ospital. Oo. Sir, bali ning desisyon sang company kag sang pamilya, sir, sa mga victims? So far wala pa man sila sang aiming settlement, pero nagkadto diri ang pamilya ni Gamarcha. Gahulat man sang sang action taken sa ilang company. Okay. Hindi taman mapulong kung ano ilang desisyon, pero hopefully both sides ni si basi mag-settle man sila. Oo.
So ginalauman sir sa Leganes Municipal Police Station nga why abisang kasuhay kag mag-aaraglohanay ang mga mga bahin sir. Hopefully amo na ang natabo pero hindi talang mapulong gid sa subong kay balaan naman aksidente ang natabo. Oo. Sir, ang duha ni ka truck nakuha na. Ara pa subong sa area ginapatinguan pa sa Leganes Police Station nga ma-tow ang ini nga mga salakyan para nga madala diri sa sino na sir ang ma-tow sir. So i-shoulder na sang sang nagbunggo. Ang doken nagbunggo. Okay. Dayon DNA dalon sir dire. Dire lang for the meantime dire lang. Okay. Kay once nga na settle na sila, pwede na nila pwede na ma-release ang ilang mga salakyan kag mapakayo. Sir, ano ga nickname ka sir? PEMS Arturo Soberano. Arturo Soberano. Municipal Police Station. Bali, duwa patay? Yes, K5 dyan. Sanday sino kaning mga nagkalamatay, K5 Karen? Ang napatay ni K5 dyan, si Fermin Gamarcha, ang driver sang mixer truck. Then ang isa, si Nino Miranda, ang pahinante sang wing van K5 dyan. Duwa patay, duwa man ang aras hospital. Yes, ara na sila sa ang driver stable. sang wing van, kag ang pahinante, o kon helper man sang transit mixer ang aras sa Western Visayas Medical Center. Bali, ang duha ni ang pahinante sa wing van, K5 dyan. Ang sa mixer, ang driver lang gid ni ang sakay. Then sa wing van, tiyan mo ni ang driver, kag ang duha ka pahinante. Okay. So, why pa makuha, no? Ining mga duha ka mga salakyan to sa may Kalabuwa? Yes, K5 dyan. Wala pa, ari pa diri subong sa area. So, ang ginahimo diri sa mga barangay official sa Kalabuwa, nag-deploy di sila sa mga barangay tanod, kag amuna di sila yaang nag-a-assist sa mga motorista K5 dyan, nga nagalabay diri sa nasambitan nga area K5 dyan. Okay. Salamat yun K5 Karen, may info di ba may dugang kada karon sa isa na mga Cabanatuan probinsya? Oo. Sige, K5 dyan. Okay. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Oy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo kanya salamat sa report ni K5 Karen Badilla ti duwagid patay no sa aksidente sang salakyan kahapon dira sa Barangay Kalabuwa sa may Radial Road dira sa Banwa sang Leganes Iloilo. Dugang karon nga mga balita kag mga impormasyon na mga balik kita mga K5 diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps pagkatapos lamang sa aton sining Mighty C Network News. Standby na mga K5. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan nga mo na. Oo. Kami ko mati, maganis na kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga
Ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya, ang mga lingwahe, ilang hindi ko abi kabalogin mag-karaya. Pero manami bala sa balasagon. Kaya ibisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Na-acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sa K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Ang puro de los Piblos nananamian na sila kaya kay Sir Rey, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kuwan sang K5, sang una, Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay dagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom, yuhom ako na bala, ang balas ng tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla, bisan ng mga katigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil di makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over this. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon
ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. At alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Ayan. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. Ang oras sa buong Pilipinas, ganap na pong 12:00 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, 2 tao na umano'y nasa likod ng manipulasyon sa budget ng bansa, pinangalanan ni Vice President Sara Duterte. Landslide sa bayan ng Maribeles sa Bataan, nagdulot ng pagkagambala sa trapiko. Comelec, muling pinalawig ang deadline para sa tugon ni Alice Goo sa kaniyang misrepresentation case. Mahigit naman 2,000 government employees sa Dumaguete makatatanggap na ng taas sweldo. Bangko Sentral ng Pilipinas planong tapusin ang investigasyon hinggil sa ghost employee sa darating na Oktubre. Samantala, 5 sasakyan sa Catbalogan nagbanggaan matapos mawala ng kontrol ang isang truck. AFP, Armed Forces of the Philippines, dumistansya sa kustodiya kay Pastor Kiboloy. Dengue cases sa Capiz patuloy na bumababa ayon sa Provincial Health Office. Isang mekaniko naman sa Aklan arestado dahilan sa illegal na droga. At isang lalaki tinaga sa ulo ng isang senior citizen. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 55 himpilan at mga affiliate stations ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. Sa detalye, pinangalanan ni Vice President Sara Duterte ang ay 2 taon na nasa likod ng manipulasyon ng budget sa buong bansa. Ito umano'y sina House Speaker Martin Romualdez at House Committee on Appropriations Chairman Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Ayon sa pangalawang Pangulo, nagulat siya nang lumapit sa kanya ang ilang mambabatas para manghingi ng parte matapos mailaan ang pondo ng DepEd kung saan dati siyang kalihim. Nakalaan umano ang 5 billion para sa classroom construction, ngunit gusto itong ikontrol ng mga opisyal ng Kongreso. Samantala, landslide sa bayan ng Maribeles, Bataan nagdulot ng pagkagambala sa trapiko. Detalye na balita hatid ni K5 Marta Madel Baliao. Nagdulot ng pagguho ng lupa sa isang slope protection site sa Zigzag Road sa Maribeles, Bataan ang malakas na pagulan nitong mga nakaraan. Sinabi ng site engineer na si Warren Baldeo na 7 manggagawa ang naroroon sa naturang lugar kung saan nangyari ang pagguho ng lupa na ikinasugat ng isang manggagawa at nagdulot rin ng mabigat na trapiko sa lugar. Kinilala ang manggagawa na si Edwin kung saan ito ay nasugatan ng gumuho ang istruktura habang sila ay naglalagay at nagdudugtong ng mga bakal na pundasyon sa daan. Dahil sa insidente, ang Maribeles Municipal Government ay naghigpit sa trapiko sa kahabaan ng Zigzag Road. Samantala, ang mga malalaking sasakyan naman tulad ng mga bus at jeepney ay nilipat na dumaan sa Agwawan Bypass Road sa nasabing lugar. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Martha Madel Baliao para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Samantala, muling pinalawig pa ng COMELEC, Commission on Elections, ang deadline para sa pagtugon ni dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Goo sa pagsusubiti ng kanyang counter affidavit para sa misrepresentation case na inihain laban sa kanya. Ito'y kasunod ng hirit ng dating alkalde na palawigin pa ito hanggang sa ikalawang pagkakataon sa pamamagitan ng ipinadalang sulat ng kampo ni Goo. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, binigyan pa ng Law Department ng komisyon ng 10 araw hanggang sa Setyembre 12 na palugit si Goo na makakapaghain naman ang kanyang counter affidavit. Samantala naman, mahigit 2,000 government employees sa Dumaguete makatatanggap na ng taas sahod. Detalye na balita hatid ni K5 Cyril Repe. Formal lang inihayag ni Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Rebulio ang salary increase sa higit na kabulang 2,100 qualified job order workers, casual at regular na kawani ng City Hall sa pagbukas sa ika-124 Philippine Civil Service Anniversary sa City Hall Ground lunes ng umaga. Sinabi ni Mayor Rebulio na mga job order workers at mga casual empleyado ay tatanggap ng 60 pesos per day across the board simula sa bulan ng Oktobre, habang mga regular na empleyado ay nakatanggap ng increase sa bulan ng Agosto. Upang matiyak ang pagpatupad ng pagbago sa sweldo nito, umasa si Mayor Rebulio sa panahon na pag-aproban ng kinakailangang appropriation ordinance sa siguriang panglungsod. Sa kanyang dalampate, hinimok ni Mayor Rebulio ang mga opisyal at empleyado ng pamahang lungsod na ipagpatuloy at iaking mabilis sa paghatid ng puling serbisyo publiko sa mga tao. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Cyril DTX 500 para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kaligawan sa Negros, K5 News FM. Sa iba pang balita, target ng Bangko Sentral ng Pilipinas na tapusin sa buwan ng Oktubre ang investigasyon nila sa isyu ng ghost employee. Ayon kay BSP Senior Assistant Governor and General Counsel Elmore Capule, na meron pang mga nagaganap na proceedings. Maaari nilang ibahagi sa publiko ang ginawa nilang investigasyon, subalit magiging limitado lamang ang ilang impormasyon dahilan sa nasasaad ito o nasasaayon ito sa Data Privacy Act. Ang ginagawang investigasyon na ito ng BSP ay para naman matiyak ang transparency at accountability.
5 sasakyan sa Katbalogan nagbanggaan matapos mawala ng kontrol ang isang truck. Detalye na balita hatid ni K5 Reggie Malinaw. Nagkarambola ang 5 sasakyan matapos na mawala ng preno ang isang cargo truck sa may bahagi ng intersection ng Barangay Maulong, Katbalogan City nitong Martes, Setyembre 10, 2024. Batay sa impormasyong nakalap ng K5 News FM Tacloban, nawala umano ng preno ang nasabing truck habang ito'y palusong mula sa diversion road nang ito'y sumalpok sa isang pick-up kung saan nadamay na rin ang 2 SUV at isang single na motorsiklo. Natagadan naman ng truck ang isang SUV habang nagkayupi-yupi naman ang kaharap nitong pick-up vehicle at isang SUV. Nagtamo naman na mga sugat sa katawan ng sakay ng sasakyan habang patuloy naman ang pag-usad ng investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa naturang insidente. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Dumistansya ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa kahilingan ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy na ilipat ito sa custody ng Campo Aguinaldo. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, sapat na nakasuporta sila sa kilos at operasyon ng Philippine National Police simula ng ikasang operasyon laban kay Kibuloy. Binigyan din pa ni Padilla na ang operasyon hanggang pagkakaaresto lamang kay Kibuloy ang kanilang sinusuportahan upang matiyak na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan kung kinakailangan. Dengue cases sa Capiz patuloy na bumababa na ayon sa Provincial Health Office. Detalye na balita hatid ni Angel May Ciudad. Bumababa na ang naitalang kaso sa probinsya ng Capiz mula pa noong nakaraang linggo. Ito ayon sa data monitoring ng Provincial Health Office. Ayon kay Dr. Alex Nolasco, head ng Provincial Health Office, ang pagbaba at paghina ng pag-akyat ng dengue cases sa probinsya ng Capiz ay nagpapakita lamang na epektibo ang mga strategiya na ginagawa ng provincial government. Subalit, hindi nagpapakampante ang Provincial Health Office kahit na bumababa ang kaso ng dengue sa Capiz. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagkandak ng misting at fogging at pagpapaalala sa publiko sa kalagahan ng 5S kontra dengue. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Samantala, isang mekaniko sa Aklan arestado dahilan sa iligal na droga. Detalye na balita hatid ni K5 Leonard Viray. Timbog ang isang mekaniko sa ikinasang drug by bust operation ng mga operatiba sa Purok 6 La Serna Street, Calibo, Aklan. Kinilala ang suspect na si John Ledesma, 45 anyos at residente ng Barangay Andagaw, Calibo. Nabilhan si Ledesma ng isang sachet ng suspected shabu kapalit ang 7,000 pesos na by bust money. Sa isinagawang body search naman sa suspect, nakuha ang toter, lighter, sachet na may residyo ng suspected shabu. Sa panayaman ng K5 News FM Calibo kay Kagawad Kimel Garejo ng Barangay Poblasyon, Calibo, 3 buwan na umanong nasa under monitoring nila ang suspect sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga. Dagdag pa nito na noong kasagsagan ng Administrasyong Duterte ay isang drug surrendery ang suspect. Sa ngayon ay mahaharap ito sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Lalaki tinaga sa ulo ng isang senior citizen sa Antique. Detalye na balita hatid ni K5 Georgine Morillo. Sugat sa ulo ang natamo ng isang lalaki matapos tagain ng isang senior citizen sa Purok 2, Barangay Santo Rosario, Tibiao, Antique. Kinilala ang biktima kay alias Boy, 30 anyos, habang ang suspect naman ang kinilala kay alias Ontoy, 60 anyos. Parehong mga laborer, walang asawa at pawang mga residente ng nasabing barangay. Sa panayam ng K5 News FM kay Police Major Christopher Candelario, Acting Chief of Police ng Tibiao Municipal Police Station, kanyang ipinahayag
Pahayag na magkasamang nagiinuman ang dalawang involbado sa insidente na magpinsan. Naalaman na nag-umpisa ang insidente nang nagpakitang gilas ang biktima sa paggamit ng nunchaku at biglang natamaan sa balikat ang suspect, rason na nainip ito at nagalit biglang kumuha ng itak at tinaga sa ulo ang biktima. Agad namang dinala sa Pedro L. Guindap Municipal Hospital sa bayan ng Barbasa ang biktima at nasa mabuti ng kalagayan. Dagdag pa ni Candelario, hindi na interesado pa na magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa suspect. Para sa Mighty C Network News, K5, Jojan Kabatingan Murillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa karagdagan pang balita, nagbigay ng ideya si Senate President Pro Tempore Jingo Estrada sa Chinese National na tumulong umano kay dismiss Bamban-Tarlac Mayor Alice Goo na makatakas ng bansa. Sa press conference, sinabi ni Estrada na boss ng lahat ng mga boss ng Pogo ang dayuhang tumulong kay Goo na makapuslit palabas ng Pilipinas. Aniya sa ngayon ay nabalitaan nilang nasa Taiwan na ito, bagamat tumanggi si Estrada na pangalanan kung sino ang naturang Chinese national. Nang tanungin naman ang tinutukoy ni Estrada na nilista ni Goo sa papel kahapon at ang dayuhang tumulong kay Goo ay si Wang Ziyang, business partner ni Goo na isa ring pugante. Tugon lamang ni Estrada ang most probably. Balita abroad. Nagkasagian ang dalawang eroplano ng Delta Airlines habang sila ay nagtataxing para makalipad na sana at nangyari ang insidente sa Hartsfield-Jackson International Airport sa Atlanta. Walang pasahero namang nasaktan mula sa regional flights kung saan dinala silang pabalik sa Terminal Nula ng bus. Dahilan sa insidente, isinara ng Federal Aviation Administration ang runway at ilang mga kalapit na taxiways. Nagsasagawa pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. At sumainyo na ang kabuuan ng ating Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali, magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay naman ng K5 News FM San Jose Antique, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Reynard Barcelona Apostol at Christine May Antonio sa regular programming ng programang MBPS o 11 MBPS. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ako naman ang inyong naging tagapagbalita, Gani Oro, para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News Philippines. Sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga kakifay bang oras. Last 12:17 na sa hapon ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para malikawan naton ang mga komplikasyon nga dala sa malatian bangod may diabetes kita. Mag DTX 500 adlaw-adlaw kay ang DTX 500 naga-control sa diabetes para malikawan naton ang cancer. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Kag subong man, kung gusto naton makatulog sa mahamo o kung gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado.
11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw, halos di ko makita. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang ining portion ginadulong sa inyo sa klinika D3 Bio. Ang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Ga-istar ka bala sa balaon kag matubig nga klase sang lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas bala ang hilanat mo kag may kaupod nga pagsakit sang ulo. Pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rashes nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Kinitanan ang sintomas kag patimaan base nga may dengue ka. Di dapat nga mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da nga ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial sa palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa sa mga fat-soluble vitamins nga gapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung may dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral kag calcium nga gabulig sa proseso sang platelet aggregation. Nagabulig man maiwasan ang sanglawas sa bleeding kung maimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang augsaran para di pagbalayan sang lamok. Nagadala sang dengue virus. Iwasan ang pagstock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay. Kag mag D3 Bio. D3 Bio di superfood supplement para sa dengue. Kag para kag kung gusto naton nga hindi kita magkadingge, mag D3 Bio. Para nga hindi kita magdingge, makadingge kuno ma D3 Bio ta. Ang D3 Bio ni di antiviral kag antimicrobial properties. Kag parisa naton sang Mighty C. Para ka pa ang Mighty C ni kampiyon man nga kombinasyon Mighty C, D3 Bio, DTX 500. Amo ni mga kampiyon yang kombinasyon. Sa aton sining lawas para magapabilin nga healthy kita. Ang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C, kipabaskog nga vitamin C. Nakapabaskog sa aton immune system, nakapabaskog sa aton sining resistensya para nga malayo kita sa balatian. Ang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Mga dekalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo, Medicina and Wellness Center. Available nationwide. Pwede nyo ma-order sa Lazada kag sa Shopee. Pag-order nyo sa Lazada kag sa Shopee, idulong sa Shopee kag Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki nyo nga mga butika sa inyo lugar. Available man sa Klinika di Alternatibo, Medicina and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakipay. Ano nung pang naulat nyo sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy, healthy ka mo. Ayos, okay na. Sigapon, partner naton diri si Kaki5 Ana. Lista kami to nga sugod na sa Lunes.
Batiana siya dito sa 11 Mbps sa Banwasang Sara. Kakipay ba na? Ma-miss namon kamudi kung ay nakamudi sa Iloilo sa Sara, no? Ay, yes ka K5 John. Thank you so much, Gid, no, sa oportunidad nga. Lunes na kamo masugod to. Oo, sa Lunes. Pero ang amon nga grand opening, bantayan sa Setyembre 30. Baoti, kampiyon? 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 Ang kampiyon istasyon si Sara? Ang kampiyon nga istasyon sa Quinto Distrito sa Banwasang Sara. Okay. Mustang taga Sara to? Mga Saranon. Amusta mga balita naton sa mga kabanwanan sa probinsya, ilabi na gid sa Quinto Distrito, kakipay ba na? Yari, ka-K5 dyan, ato ni Waswas ang mga balita sa kabanwanan. Waswasi! Okay, sige. Unahon naton ang Banwasang Carles. Punong barangay sa Banwasang Carles, ka-K5 dyan, ginkastigo sang 5 ka mga sospetsado. Ginpulihan kastigo sang 5 ka mga individual, si punong barangay Ramil Barido, sang barangay Tupas, Carles, mga alas 12 sang kaagahon sang Setyembre 9, ka-K5 dyan. Sa interview Suno sa interview kay Sir Sani Garnase, hepe sang Carles Municipal Police Station, gintambangan sang 5 ka persona nga sanday alias Jandong, legal ang edad, ka-K5 dyan, alias Toto, Ingo kag Lavin, nga lunsay mga minor de edad ang kapitan, no, sang Banwasang Carles, kag ila ini nga natripan nga kastiguhon. Ginapahayag nga nakainom sang makahulubog nga ilimnon ang mga sospek. Dugang pa ni Sir Garnase, ila pa karon ginaimbestigaran kung nakadroga ang 5 ka-K5 dyan. Nakahunong si alias Jandong sa Carles Municipal Police Station kag napasakaan na sang kaso nga frustrated murder, robbery kag pagbayular sang RA 10591 ukon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samtang gin-turnover naman sanday alias Toto, Ingo kag Lavin sa DSWD para sa nagakaigo nga disposisyon. Kag padayon naman ang ila operasyon agod madakpan ang nakapalagyo nga suspect nga isa, ka-K5 dyan. Samtang padayon kita, didto naman kita sa Banwasang Dumangas. Ginransak ang balay sang engineer, no, sa Dumangas, kag $800 nga kwarta, kag alahas nga nagabalor sang kapin 1.5 million ang nataban o kunakawat. So nagainukay ang balay sang naabtan sa mag-asawa kag nadiskubrihan, ka-K5 dyan, nga nadula ang mga alahas kag dolyares sang hapon ininatabo Setyembre 10 sa Barangay Ilaya 2nd Dumangas, sa Banwasang Dumangas. Ang nagapanag-iya sang balay amo si Engineer Bernard Dario, ka-K5 dyan, kag kaupod lamang sini nga nagapangabuhi sa balay ang iya nga asawa. So suno kay Sir Samuel V. Penosa, hepe sang Dumangas Municipal Police Station, ka-K5 dyan, nakita ang entry point sang kawatan sa kisame sa kusina nga bahin sang balay. So kung makita sa mga laragway, may buho no ang kisame, kag naglapos ang kawatan sa sulod sang balay, kag ginpang-ukay sini ang tanan nga pagkabutang, kag lakip na ang nadula nga alahas nga nagabalor sang kapin 1.5 million pesos, ka-K5 dyan, kag ang $800 nga natipigan sang pamilya. So dugang pa ni Sir V. Pinosa, dako ang posibilidad nga ara lang sa palibot ang suspetsado bangod kaangay nga kabisado sini ang routine sa mag-asawa, kag sa karon may mga ginasundan na nga suspect ang kapulisan, kag padayon nila ini nga gina-establishar kag gina-imbestigaran. So magakadto man kita, may ara man kita dugang pagid nga balita sa Banwa naman ini sang San Dionisio. Minor de edad nga halin sa piyestahan, patay sang madisgrasya, ka-K5 dyan, sa ginamaneho nga motorsiklo sa Banwasang San Dionisio. Patay si alias Toto, 17 anyos, kag residente sang barangay Lutod-Lutod, San Dionisio, sang madisgrasya ini sa ginamaneho nga motorsiklo sa highway sang barangay Kubay sa Banwasang San Dionisio, alas 3 kainas ang kaagahon.
Subong nga adlaw. Suno kay Police Captain Edward Villanes, officer in charge sang San Dionisio Municipal Police Station Kakay 5 dyan, halin sa Banwasang Ahoy ang biktima sa balay sang iyang lola, agud nga mamesta, ay pista gid man sa Banwasang Ahoy sang Setyembre 10 kahapon. Agud nga mamista tani didto kapang natumba ang iya ginameneho nga motorsiklo sang papauli na ini sa San Dionisio. Dugang pa sa inisyal o kung dugang pa sang opisyal nga nabunggo ang ulo sang biktima sa gutter bangod nga wala ini sang ginasuksok nga helmet amo ginaang problema. Kakay 5 dyan, sa diin gindeklarar ini nga dead on arrival sa Sara District Hospital. Wala man ginadula sang pulis ang posibilidad nga nakainom ang biktima kakay 5 dyan, bangod nga halin ini sa pistahan kag ginapahayag nga ginpunggan pa ini sang iyang lola nga magpauli. Naibaluan nga wasak ang tapaludo kag headlights sang motorsiklo sa nasambit nga aksidente. So amuyad to? Hindi sila nagalin sa piyesta? Oh, sa fiesta sa Ahoy, sa Banwasang Ahoy. Fiesta sa inyo, ay kagiging pang-imbitar, mo? Ay, tiyari kita di kakay 5 dyan. Sa sunod oo, advance na akong pag-imbitar sa imo sa sunod. Pwede man na yan, may mga Balenciana pa man na ka-istapado. Ang Balenciana ka-istapado, dugay na mag-panwas mo? Ipadala ta di sa imo. Hindi ka magkabalaka. Kanon pa sa Mayo. Kakay 5 dyan. Sigurado ka? Siguro kung magparuwas sa imo. Magparuwas siguro kada hapita lang. Kada Wibis mahapit ko to sa Sara, yes, no? Good. Welcome. Ikaw dito kakay 5 dyan. Pwede man, pwede amo mahon kung hindi ka sa Mayo. Ruhas ka ba yung Northern Iloilo ka, no? Barutak Bio, Abi, Ahoy, yes, pwede Sara. Dason Sara, San Dionisio, no? Batad, Balasan, President Ruhas, Pilar, Pontevedra, dason sina Panay, Ruhas City na. Agyan mo gid kami to, kakay 5 dyan. Kay kami tong bahala sa imo. So amuyad to ang aton nga madulong report sa mga kabanwahanan na sa Quinto Distrito. Okay, anong mga live viewers naton sa mga listeners mo stada? Ilang taon tanay ka kay 5 dyan. Kay siyempre padayon sila nga magpamati diri sa aton. Kay kaupod ko subong ang gwapohon na kun nga partner sa kahanginan si K5. Gwapohon nga partner sa kahanginan. Siyempre si K5 John Sapio. Gwapo gin man kuya. Diri sa programa 11 Mbps. Amo lang na siya ang anchorman nga gwap. Sabat yun na. Gwapo gin man kuya. Sang hindi pa uso tawo. Pati kita ko. Gwapo kuya. Sang hindi pa uso tawo. Sige. Aray ka pamati sa ato, no? Sabagay, uso na tawo ko di. Pero ako gidya ka pamatuod. Hindi, bro, ako di gwapo gid man kuya. Sang hindi pa uso tawo. Kakipay ba na? Kadla mo ko si mo ba? Gwapo gid man sang hindi pa uso tawo. Hindi tuod na kay amo nang panulukan ta kitaon sa aton nga hindi ka bala Facebook live hindi ka bala magbinutay ga-agree aryo ang pang matag palamati taga-agree gid nga tuod gid gwapo si ka K5 dyan sa hindi pa gani uso tawo. Anyways, sana mga listeners nato. So anyways, mayong udto lang sa aton mga tagpalamati nga nagapamati sa aton ako nagalantaw sa aton nga Facebook live si Ma'am Micah May Benedicto mayong udto kag si Sir Fred Pasgala Diocampo. Keep safe everyone kay nagbubo kuno ang madamo nga ulan sa area sang Putotan. Sa hello man dira kay Sir Nonito Sumbong mayong udto ka K5 John Sapio ka K5 Ana watching listening sa Barangay Baldosa Zone 3 Nyaga taso si may mga upod din subong si Saint John kag si Saint Ana Santana. Mga buot kag mga gwapuhon kag gwapahon So hello man dira kay Ma'am Bing kag si Ma'am Jonah Saldo kag si Ma'am Maria Thalia Michelena kag badamo pa yes mayong udto watching from Ahoy si Ma'am Joanne Espartines Perhes na sa Comelec Ahoy ni sila. Hello ma'am. Mayong udto dira sa inyo sa kag sa mga kaupo. Malapit ka na to. Malapit ka na to sa pila kadlaw. Yes, Kakipay. Lunes 11 Mbps mabatian na si Kakipay ana.
destakamento sa Una K5 ko News FM Sara Iloilo. 88.7 sa Lilisuan sa inyong mga radyo. Yes, dugang pa nato na si Ma'am Jonah Saldo watching from Railway Street, Pasig City. Wala diya ulan sa Pasig, ati. Thank you so much, ma'am, sa pag-inform. Padayon lang sa pagpamati diri sa liwat, ginaliwat ko gidya. Padayon ka lang ang pamati sa amon diri kaupod ang akon gwapon nga partner sa kahanginan ka K5 Chan Sapyo. May kwan dayon na mo, may qualifier. May qualifier na mo. Ano kani ambal mo ka K5 bana? Ang ano hamba ko? Ano ambal mo nga liwat-liwat? Gwapohon nga partner sa kahanginan ka K5 Chan Sapyo. Ang qualifiers na sang hindi pa uso ang tao. Okay na. Mga pikita na kakipay ba na ha? DTX Coffee Mix. Morning healthy coffee nga subong nga panahon dapat ang atong ginakaon, ginainom, mga gina-intake natin sa lawas na dapat healthy. So kung mga pikita, DTX Coffee Mix kay healthy coffee ini, himo sang amargoso, chia seeds kag panit sang tubo. That's why nga healthy, no? Kag kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw kakipay ba na nga namit nga kape. Na satisfy ikaw galingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. Kaya ang DTX Coffee Mix healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kag sa mga coffee lovers nga gusto nila creamy coffee, may pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera, healthy. Kay ti malunggay mo, creamy siya, kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee kag DTX Coffee Mix. Kag kung maligo kita mga kakipay, magamit kita sang Clinica DTX sa beauty soap, no? Anong gani ang habon nga ini kakipay bana ang DTX beauty soap nga ginagamit mo sa pagpaligo? Beauty soap, nagapaputi, nagapakinis sang kutis. So magamit na sang DTX beauty soap para kaangay sa akon, no? K5 dyan, mangin mahimis kag makinis ang kutis ninyo. Si K5 ana sa mga tagpalmatita, single ni siya ha, and available. Gakadlam ako sa imo K5 dyan. Daw ginapangitaan mo lagi ako yan. By the way, pagtapos mo paligo, gamit ka sang Clinica Diofresh. Kaya nagapapriska, kaya nagapaputi, nagapamot sa aton siningaylo. Clinica Diofresh ha, DTX beauty soap, DTX coffee mix, kag pre-bio coffee, mga di kalidad ini nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide via Shopee kag Lazada. Sigurado nga mga original mga produkto ni Dr. Ramil Oy. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, Orbi Street, Miagaw, Iloilo, Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Magabalik kami pagkatapos ginlamang sini. Standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na Kampiyon na Serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ano? Wala na ba tabos ako sa luha ko. Sabi mo yung Pasko. Ngayon na kadaan ako ni. Sadya ko kanina nakabato na ako ni. Daw ka, happy birthday. Sana malala ako niya Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga siya nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver dili nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Charles Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng aton sininga pagpangalagad subong sininga hapon. Hapon na kay dugay-dugay launa na oh.
ng ilaw 12 minutos na lang malauna na kita. Kakipay ba natin, ano, ka timo-timo karon? Panyaga ka na? Oo, nagtimo-timo ta, yes. May ko pa, no? Eh ako do, papilion mo ko subong kaon dyan tulog. Sa tulog na lang ko mo. Papilion mo ko subong, doon lang kabagay. Tulog o kon kaon? Sa tulog na lang ko. sa akin. Ang kaso gali sang dengue sa bilog Western Visayas. Pero sa latest na report diri sang Department of Health, nagasobra na sa 20,000. Nais ko. Report sang Department of Health halin sa bulan sang Enero, halin sa January 1 to August 31 lang niya. Ay padi ang 11 kadlaw sang September. Pero daw ganubo-nubo naman ang iban subong sa Kapisto na nagnubo ng kaso sang dengue. Ang Region 6 naka-record sang 20,814 kakaso sang dengue. 51 ang patay. May yara 264% increase. Compare mo sa same period, parehong period sang 2023, na may ara lang 5,711 cases. Ag 25 ang mga nagkalamatay. Ang last week sang bulan sang August, may yara 2,758 ka new cases. Ang Aklan may 184 ka kaso, Antique 99, ang Capiz 276, Guimaras 222, Iloilo 1,019 ka mga kaso, Iloilo City 289, Negros Occidental 432, Bacolod City 237. Ang dengue fever is a mosquito-borne tropical disease na nagatuga sang dengue virus. Ang simptoma typically nagasugod sa 3 to 14 days. Matapos ang infection, kag ma-include rin nga ginatawag nga high fever, headache, vomiting, muscle and joint pains, kag subong man ang ginatawag nga mga skin rashes. Ang severe cases makadevelop ini sa ginatawag nga life-threatening dengue hemorrhagic fever or dengue shock syndrome. In response ning pagtaas ang kaso sang dengue virus diri sa aton sa Region 6, ang Department of Health Region 6 nag-issue sang advisories sang on managing hospital surge capacity agud to ma-prevent ang healthcare facilities nga ma-overwhelm o kon magagutok. Ang mga hospital ang gina-advise to admit only sa mga pasyente nga mga kondisyon ang na-assess as severe, delikado bla, while others can be managed pinagi sa outpatient care. As for the cumulative data sa Department of Health mga ka-K5, diri sa ila sining informasyon, ang cumulative data for year sang 20,814 cases ag 51 ka mga nagkalamatay. Iloilo may 8,039 ka mga kaso, may 23 ka mga patay. Negros Occidental may ara 3,296 ka mga kaso kag napulo ang napatay. Sa Capiz may 2,104 ka mga kaso, 5 ang patay. Sa Aklan may 2,103 ka mga kaso, 3 patay. Guimaras may 1,668 ka mga kaso kag 1 ang patay. Ang Iloilo City may 1,407 ka mga kaso, kag 4 ang patay. Ang Antique may 1,111 ka mga kaso, 2 patay. Ang Bacolod City may 1,086 ka mga kaso, kag 3 ang mga patay. Sunod diri sa DOH 6, sa ila sining emerging kag re-emerging infectious disease. Sinagi kay Dr. Bea Camille Natalaray. Gin-explicar niya nga mataas ang kaso sa probinsya sa Iloilo bangod sang Calaparon, large geographic area.
kag ang madamo nga population na. Ang probinsya man sang Iloilo nakapig nga high figures, iba nga mga probinsya katulad sang Guimaras, ang more substantial relative increase. Kaya mo ining mga latest naton parte ni sa kaso sang dinggyo ka K5 ana. Kabay pang ini na ni madugangan no, ini mga kaso sang dinggi bala sa aton parang malikawan naton ang dinggi amo na pirming nambal naton nga limpyuhan naton ang palibot kay ang malimpyo nga palibot ang mga kaya pakulbon mo para nga ini magtinir ang tubig kag mistaran sang lamok ka K5 ana. Always remember mga K5 nga maghalong gid kita kay because health is wealth. Kaga delikado ining ining dinggi kay kabinta ko mag-severe suno sa Department of Health. Delikado kay may tsansa ako mapabayan ina so kamatayon sa nang padulungan mo. Kaya mo ina ngalong-ngalong gid sa dinggi kag of course inom ka mo sang D3 Bio gid. D3 Bio. Di antiviral kag antibacterial specialist kag napatay niya sining mga virus bla. Mga bad bacteria, no? Ang virus niya ang dengue ni isa ni ka virus. So para mapatay ang virus, inom ka D3 Bio. Malimpyo nga palibot. Malimpyo nga palibot. Limpyuhan ang palibot para mapatay ang lamok. Kag mag-inom adlaw-adlaw 3 times a day sang D3 Bio. Kag parisa naton sang Mighty C para magbaskog aton immune system. D3 Bio kag Mighty C. Perfect combination. Amo nang mga kinahanglanon naton subong sa sini nga panahon nga gaulan, gainit, may dengue. So para malikawan naton ini limpyo nga palibot, inom D3 Bio kag Mighty C kag K5 ana. Pero ginakulabos yung tasang panahon, no? Salamat gid sa pagpamati sa aton diri ka K5 dyan. Sa Lunes, dito ka na sa K5 News FM Sara. Correct. Ka K5 dyan ba, mahidlawon man ta sa imo. Damo K5 to, dyan. damo to mga pulis. Oo. Favorite yun ni Sir Jan. Upod ko. Okay. Sige, thank you so much gid sa pagpamati diri sa among programa. Sa liwat, ini ang inyo alagad ka K5 Ana Arnilio Destacamento. Ang inyo alagad, ang inyo abyan sa kahanginan, ang inyo ka K5. Ako ay sa ngalan sang Damian, Women of K5 News FM Iloilo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkaka